Bacolod. Uy, kadasig sang inadlaw. 67 kaadlaw na lang ang nabilin Paskwa na. 74 dias na lang saylo na kita sa tuig 2023. Kamusta? Ba katapusan nga simana sang Mascara Festival? Kamusta subong ang syudad sa Bacolod? Kamusta ang palibot? Kamusta ang merkado? Tungdan na to nila sa report sang aton patrol. Balita sa patrol. Dan kita ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin! Aksyon na Fred, good morning. Sa aton pinalangga nga mga tagpalamati, good morning. Ang laragway sa mga dalanon sa syudad sa Bacolod, masyado gid ka tawhay ang kalabanan, especially kung magalabay ka sa downtown Plaza Action Fred. Masyado na gid ka tawhay, and at the same time bukas naman ang pila ka mga dalan kundi kada gabi ginasarado siya. Si Subungya ang kalabanan Action Fred. Nagapaninso ang iban ng mga street cleaners sa may downtown area. Ang dalan ng Burgos sining kagahon masyado man ka tawhay ang kalabanan ng sa mga biyahe. Pipila pagid lamang ka mga salakyan di pasahe ang nakita natin biyahe, especially halin ka sa may area sang barangay Banago. Ang iban halin sa barangay Batang naga-standby kaulat sa mga pasahero along sa may downtown area. Action Fred, i-check naman ang Burgos Public Market sa lakat naman sang presyo, no? Sang ila sining mga baligya karon nga aga sa payag sining padayon nga gina-prepare, no? Ang Burgos Public Market Action Fred. So i-check naman ni kay Pilar sa kauturan. Kay Pilar sa kauturan ako nag-paninda ang iba natin yung kultural especially ng mga tricycle center paano pa sa mga pagkaon halos ang katungagin sa public market ang ginasarado sa karon ang ginakayo, no? So ari na kita sa may isda Action Fred. Bukas naman, no, ang aton sining mga kauturan para sa temprano pa nilang magpanindahan at isa ka pa may idea na sila. Ang available subong aga Action Fred ni ang marot, no, si Madam Mangkutron. Ma'am, nagpila subong marot, ma'am? 200 ang marot muni ang available. Ano pa ni mga available mo diri kung mamini, oh? 300. 200 ang salmonete ang Bulawak Action Fred. 200 man inaya sa mga isda pa lang na siya, pero may mga panalagko man may bukaw man Action Fred ginamatamat pa lang. Sir, bukaw tatag pila? 350 ang bukaw Action Fred. While lang upos-upos ang kalabanan naman diri kay Migo, upos-upos pila subong upos-upos pre? 200 ang upos-upos mani so far ang mga available. Ang mga kalabanan ta Action Fred makitaan ang upos-upos bukaw mo pa lang ni so far nakitaan ta halos isa lang ni sila ka linya, no, halos isa ka parehas lang nga mga isda sini nga aga Action Fred. Pero ka ayos sini kay samtang ginatayo ang portion sang Burgos Public Market Action Fred. At least may baral na ni siya halos katunga sang isdaan mismo amo ni ang ginatayo sa karon. Dugay-dugay base mga available naman ang pila ka mga baligya sini nga aga kayang iban halos hindi pa bukas o kung sarado pa ang iba nga mga lamisa of Action Fred. So para pila ka mga sitwasyon diri naman sa area sa Burgos Public Market. By the way, sa ato sila nga mga kauturan, temprano pa magpamalaklon, temprano pa of course nga nagbugtaw, mahami gadya kung magpangapi kita. Sa inyo pagpangapi, punta
ari ang Sandon Plus Herbal Coffee Mix. Muli ang kape nga puno sang yerba. Kape Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Ari, amo na po nang si mama wala di ato sa Bacolod. Sa akon sa Bacolod. Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time las 4:24 na madmad na. Oy, dali na lang kag magsinagabong naman ang siyudad sa Bacolod Mascara Festival. May ara kita street dancing contest kag iban pa. May electric mascara kag pila pagid ka mga kahiwatan diri sa siyudad sa Bacolod. Medyo pulo pasensya lang sa traffic subong kay wala kag tuo ang pila naton ka mga kahiwatan. Ginhimo gid bungga ang maskara karon nga tuig. Hidlaw-hidlaw man ang pumuluyo malapit 2 ka tuig nga wala man kita makaangkon sang Mascara Festival. Action Radio Philippine Standard Time las 4:24 na. Ano ang pamahaw subong bugtawron may klase, may opisina Miyerkules pa lang. Ang iban naton nga mga utod subong ka pauli na, ang iban kapadulong pa lang sa mga merkado para magluto pamahaw sa ila sini mga estudyante lakip na sa naga-opisina. Ano ang manamit ka pamahaw karong agaman? Daw kanamit pasay sang sinugba nga bukaw-bukaw, no? Amo nang paborito ko, sila sang golden papanobla. Baw, kanamit ho. Amo na mga isda nga porte kananam. Kung imo siya tulahon sos, ang sabaw nga puti porte sa pagkananam, pagkanamit. Amo na nga mga pamahaw ang inapulo pangita ko karon nga kagahon. Inablang ka serve si mo bago lang tapos paligo. Gatampi lang tuwalya. Wow, kampyon ang pamahaw. Enjoy kita karon nga kaagahon. Bangon ron! Action Radio Philippine Standard Time las 4:26 na. Kamusta mga utod naton ba? Siyang ilagayon dato Castillo Unagid sa linyada. Si Romeng Estrabon Hidalanga sa barangay Talaban Himamaylan. Ara man siya gapangapi. Si Merle Gonzaga, good morning. May lang nga pagmonitora. Tamyaw ya si Maricon Castillo, Gloria Moreno, Wilson Castillo sa Birot, Libanon, kag sa Tagabanga Tutong Uno Barangay Pilisa, siling ni Angela Gayondato Castillo. Kay Jubal Trinidad, have a wonderful and blessed Wednesday morning. Sige. From Kabangkalan City. Good morning man. Kay Burireng Ordonyo, nami ngalan niya ba? Burireng Ordonyo, mayong aga paliog tamyaw kay Merle Sheila Junalin kag pani bangon pamahaw kag maligo kay may trabaho na naman. Kay Manuel Mira Flores Cuales, good morning. Sa tanan nga taga Action Radio ko no, nagamonitor siya live sitio Kubay, Inapoy, Kabangkalan City. Kay Carminso Siason Biboso, good morning. Ada-adlaw gito kapamati sa inyo. Tamyaw ko Mamando Duday, Mahal Bingkay, Jewel. Ba, God bless ko na. Sige. Si Imbong Jucampo, gamonitor, anay antes mag-walking mayuman. Kay Billy Albay, good morning. Tamyaw ko Octavio Gabilagin, Bonifacio Pamili sa Barangay Payaw, Binalbagan. Ba, si Jinky de Alagdon, nari na siya, aga pa siya.
Morning kuno kay Jeep Villasor, Vanessa Mayo, Dokmat Mayo, Mama Lulit Di Alagdon, Papa Joe Di Alagdon, Noel Amar, Alma Uligon, MJ Season, tanan niya nga pamilya sa Barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto, alin sa Arizona, USA. Sige, areglado. May lang nga pag-monitor. Tamyaw ya Ma'am Vanessa Star, kag Dokman Mayo, Jinky Di Alagdon, Noel Amar, Alex Montisa, kag Boss Tito Baba, siling ni Milili Oligo. Sige, good morning na sa inyo. May lang nga pag-upod sa aton karon nga kaagahon. Si Judge Nap Diamante gabugtaw na ni. Kay Bitilaw sa Binalbagan. Kay Ruben Campos kag Bob Francia, good morning. Gira kay Toto Raul Alibugas Dalom, galadlad ka na pamahaw mo da. Kay Roy Marino, kay Pare Remias Arroyo, good morning. Si Josing Tupas ang Purok Mabinuligon 2, Barangay Sumaga, monitor na ni. Kay Ana Diaz ang Purok Balulan Bago, good morning. Sa pamilya Dilag sa Sumag, Milmonte family sa Purok Riverside sa Sumag. Kay classmate ko Efren Pumpirada sa Sumag da. Kay classmate Nets Alarcon, good morning. Gapangapi ka da. Kay Marlon kag Lagrimas Riz, good morning man. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:29 na. Oy, ang libre nga medical check-up kag libre nga konsultasyon. This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamibigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapati nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala, apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang
naman tari nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Wala Kaya pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or ng-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang big factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. This is My Life. This is My Life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Sa panahon, medyo magulugal umon bangod sang low pressure area na siplatan ini mga 1085 kilometro east of extreme northern Luzon. Ang forecast naton ang bilog nga Visayas, Palawan upod na ang Kalayaan Islands kag Occidental Mindoro may ara ini nga magulugal umon nga kalangitan, may panalagsa nga pagtupa sang ulan, pagpanaguob bangod sa localized thunderstorms. Subong man, medyo makanay-kanay, may ara nga may pagmulumadlos ang kadagatan. Subong man, ang bag-o nga low pressure area sa kadagatan posible suno sa pag-asa mangin bagyo sa sulod sang 24 oras. Kung mabagyo sa tingalan niya si Ubit, bagyong Ubit kabay pa nga hindi ini siya magsulod sa sininga simana samtang highlight sang
maskara dire sa siyudad sang Bacolod. Kabay pa nga may maayo kitang panahon para enjoy man ang aton mga kauturan, mga pangayaw, turista kag iban pa nga luyag magsaksi sang Maskara Festival dire sa siyudad sang Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:37 na kay Retse de Linya Tono gapangagdasya kape kay Renato Itibag tamyaw gali niya kuno si Aileen Itabag gamonitor si Renato Itabag kay Jose Mongcal Torilla monitor siya sa Binalbagan kay Hinida Ordonez morning ko na sa Burgos Public Market. Taga Burgos Public Market na, good morning. Kamusta na? Okay na? Daw dali lang matapos ang renovation sa Mercado Burgos. Dira kay Philip Bilisa sang Murcia, si Pari Kinit Babon, kamusta? Kay Marvin C, kay Johnny Dalgo sa Manapla, si Pari Erning Huriliaga Bugtaw na ni. Si Richard Cagto Tobino sa Barangay 4, si parang Istoy Querido, kamusta na? Bangon, walking na para mapagsik ang aton sini kalawasan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:39 na. Balik ako pagkatapos ni. Life Extend. Pasalamat kami sa inyong mga bulong na isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa liwanag. Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nag-abot kita diri sa Purok Kalubihan 2 sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa periyos ni nga mga activities. So nagpasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo, no. Pasalamat man kita kay Kapitan I. Torres sa mga katapos sang Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga. Kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa aton nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayuon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. Mga nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami libre sila nga check up diri hatag ang mga bulong kag vitamins sa mga bata man damo gid salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ila local government unit sa pagpanguna ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. So una nagapasalamat ako sa Aksyon Radio nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team sa Aksyon Radio and dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan 2 sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, DFW,
nga naghatag man sang ila oras sa pag atipan sang akon mga tao. So again, mayong aga kag madamo gid salamat. Ako gali si Chidoro RP Jr. SK Kagawad sa Barangay Mailong. Nagapasalamat ko sa ini nga medical mission nga natabo sa subong sa diri nga purok kay syempre damo gid ang kakinahanglan sang mga amuli nga limuon or hilikoton kag pasalamat gid ko ay nga nakabulig kamo sa amon. Amo lang iya ko sila. Regarding sa Action Radio Bacolod, pasalamat din sa LTO nga ginatag sa amon hatag sa medical mission diri sa Purok Kalubihan Dos nga salamat nito nga patigayon ng mga activity together man sa among CHO kag sa among mga barangay council. Ako si SK Chairman Clerk de la Peña nagpasalamat kid sa Action Radio Bacolod. Nagapasalig naman ang Aksyon Radyo Bacolod nga magabadayon sa pagdulong sa mga balita nga patas, balanse, matuod, kag may basihan. Kabay pa nga magapadayon man kamo sa pagsuporta sa istasyon nga madugay na napamatud-an nga may ikasarang sa pagdulong sang kalidad nga serbisyo sa kahanginan kag sa komunidad. Subong man, inyo buligan sa pagpangamuyo nga magapadayon ang amon advokasya sa pagdulong sang maayo nga serbisyo publiko. Mayong aga sa liwat no, nagapasalamat ako sa tanan nga mga staff nga naghatag sa amon sa mga bulong. Ako gali si Alma Donato Banguyo, taga Puro Kamutihan Dos. Dabaw sa tanan kay Kapitan Ay, sa iyang mga kaupod ng mga opisyalis, kag sa tanan nga mga doktor nga rin karon napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amon diri. Sa liwat may aga. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Ano bala ang matuod nga lawong sa pagpalangga? Kalipay? Kasubo? Ukon kasakit? Mensahe sang paghigugma. Mensahe sang paghigugma. Ang kada persona ang may pinasahi nga paglaragway sa matuod nga simbolo sang pagpalanggaan. Mensahe sang paghigugma. Ginatakos ang gugma sang tagsa-tagsa kung daw ano kahuyang kagkabakod. Michael! Palangga ko ba ikaw? Agay ka malihoy ka! Hindi siya magpatya! Mensahe sang paghigugma. Nanari-sari ang mga kasaysayan nga ginpadala sang aton mga tagpalmati. Nga tagan kabuhi sa palatuntunan nga ini. Dumagya ka na klase sa matay! Dumagya ka! Mensahe sang paghigugma. Pagkatapos ng programa ni Tita Welma nga, This is My Life. Di mara ang ilang nga mga bayo do trapogid dya.
Kaya ang amon nga magulang, pwerte kay isog hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gidya sir kaayo ya. Hi, Tanay. Hi. Ano yung sila sa Gusto pa sila tanan. Sila tanan giskela sila sir. Parang kay siling ko hindi na ya upang ang natabo sa inyo kabuhi, sa inyo pag-eskwela. Kay base pila ka adlaw. Maprofessional man ka mo kay siling ko sa ila ang Ginoo. May ginatigana gid nga tawo nga makabulig man sa inyo. Way gid ko nagsala. Amanasing ko po buot nga mo pirme para nga kag ma-pray ka mo nga ang kinanglanon nyo ihatag sang Ginoo sa inyo kay sa Ginoo ya ang mga himala, mga imposible. Way na iya sang imposible sa ila. Basta nga buot ka lang di sa kalibutan. Tuma sila kaluoy sang Ginoo. Ang ila nga kinanglanon nahatag mong gid. Gupangita ba sila? Papa nila o mama nila? Hadlok sila sir. Hadlok. Grabe trauma nila. Primero pagkatabo na rescue namon sila. Kakurog-kurog idala namon sa police station. Kakurog-kurog tapos yung giwang inatsura ang di ang ilang nga mga bayo do trapo gidya. Kaya ang amon nga magulang pwerte kay isog hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga Ibi na baw di buinas ang nagatrabaho sa masunod nga simana malawig-lawig ang ila sini bakasyon nga aman gindeklarar ni Presidente Bongbong Marcos bilang special non-working holiday ang Oktubre 31. Lunes ina siya. Ini ang ginkumpirmar ni Press Secretary OIC Chiloy Garapel. Suno kay Garapel ang rason sa pagdeklarar bilang special non-working holiday ang Oktubre 31 agod mapalawig ang oras sang Pinoy sa ilatag sa kapamilya kag mapromote ang lokal nga turismo. Baw, di buinas no? Hamak mo, halin sa Pizza 29, Sabado, Pizza 30, Domingo, Pizza 31, Lunes, special non-working holiday na, Pizza 1, Pizza 2, All Saints Day kag All Souls Day. Baporte sa pagkalawig ang bakasyon sang aton mga obrero. Mayo man na. Ang mga empleyado sa gobyerno kagiban pa makapahuway-huway, makaupod sa pamilya sa tion sang Nobyembre 1, Todos los Santos. Amo niyang adlaw nga halos ang tanan nga magpamilya nagatipon na, no? Ang iban gani naton nga mga utod sa gwa sang pungsod kag iban nga mga probinsya nagapalauli gid agod nga magatag respeto sa mga pinalangga nila nga nagtalaliwan. Di lakip na daw reunion na sa mga pamilya ang Nobyembre 1. Galing sa aton diya ti Nobyembre 1, All Saints Day, amo ang pagbisita sa mga minatay. Sa aton mga utod ya sa iban nga lugar, sa Oriental, Pizza 2 All Souls Day ang ila pagbisita sa ila mga pinalangga nga mga nagtalaliwan. So maayogid ang pagdeklarar ni Presidente Bongbong Marcos para makapahuway-huway man ang mga empleyado kag magalawig man ang ila sini pagpakiginunanon upod-upod sa mga pamilya himata kag iban pa talagsala ni nga nagalawig ang bakasyon sang aton mga empleyado. So sa Pizza 29 sugod na ang iban nga ni guro Pizza 28 Biyernes pa lang ang iban live na, ang iban half day na, magpalauli sila probinsya. Tiyamak mo, 29, 30, 31, 1, 2, malawig
nga bakasyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:52. Pero ang radyo ya wala bakasyon. Mi ano nga kahiwatan ang radyo ya padayon nga nagaserbisyo sa inyo. Kay kon magbakasyon man kita, di kundi hindi bation ang radyo, wala na kamo sang pamatian, amo na yang obra radyo mo. Ang iban petsa 31 sa Disyembre ga sa ulog sang bulag tuig kon matabuan nga duty kaya sa radyo, duty kagid. Amo na ya mo ginsudlan naton nga trabaho. Wala ya pista opisyal. Gapahuway lang ang radyo kag iban nga pamantalaan kag subong telebisyon sa tion bala sang Semana Santa. Dira lang kag makabulo bakasyon man ang makatapo sang radyo. Huwebes, Biyernes, Sabado, pero Domingo balik na naman. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:53 na. Kay Nimpa Ibanez sa Barangay Tangob, good morning. Nimpa, good morning. Kay Ibilin ni Pamusino. Kay Rino Lokinario, good morning Pinas. Malipayon nga pagpamati. Abaw sa Guam siya, morning da sa Barangay 14 sang Victorias labi na sa pamilya ko Lokinario. At to siya sa Guam. Kamusta ang signal sa Guam? Si Lubic de la Luna, good morning. Ari kami di, aga-monitor nga pita. Aling kay Pato, kagrubi de la Luna sang Barangay 30. Taga Barangay 30, good morning. Kay Analien Octavio Albay, good morning sa Purok 2, Barangay La Grana, La Carlota. Ga-monitor perme. Si Crisilda Balindes Iman, good morning. Tamaya pamilya ya. God bless. Kay Heidi Magallanes Haranilia, good morning mang yatamyaw ko si Berto Bermijo Jere Panganiman. Sinimpa Ibanez sa Tango Barasa. Aba, si Banisa Mayo, ara siya. Enjoy ka mo sa maskarada. Shout out lang sa pamilya sa Auckland, New Zealand. Tochel Alvarez, Embuen Alvarez sa Cagrone, kag my sister dira sa Tangob. Thank you, Gid. Wala sang anuman. Ba, si Primo Dan Haliko, miyembro sang missing. Missing ko, wala. Si Star Mayo, enjoy dito sa Minnesota State, USA. Lagaw-lagaw lang, mega bulo bakasyon lang. Kay Elvira Hilogo, good morning man. May lang pag-monitora, tagsagid kakaagahon. Te, kamusta? Agato na mga utod ba? Pizza 19 na. Dali na lang ang highlight sang maskara. Ako gina-promote ko gining maskara. Kay man amo ni siya ang bilang kung magsiling ka maskara, bakulod na siya. Hindi ba? Wala ya kabilinggan kung sino gapungko nga mga opisyal. Pero kung maskara ya, buylugan naton kay initanan para sa aton nga taga-bakulod. Para sa mga negosyante, para sa mga utod naton, ini magagmay nga mga gabaligya mani kagiban pa, gaulo enjoy man base pa lang maka-ulo income. Pero bati kong pila ka mga naga-arkilasang kiusko, daw hindi ka bata ko, no? Basi kaluyan nga wala man bagyo, nga makabatak-batak ka mo sa highlight sang maskara. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:56 na. Kay Elvira Hilugo, good morning. Kay Domingo Barniso, good morning. Kay Ason si Marinato Amar Tanan, Silingya, sa Barangay Kabagnaan, La Castillana, Gamonitorman. Kay Candido Heldore, good morning. Siling ni Banisa niya, salamat, Gid. Wala sang anuman. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:57 na. Sa mga Oliveros family sa Mandalagan, good morning man. Balikan ta kamo pagkatapos ini. This is my life.
My Life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamibigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, illegal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapati nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala. Apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concerned din baha man. Uy, kaya pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Hindi medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwag nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips
nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. This is My Life. This is My Life. Ang tagsa ka tawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa ka tawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Palatuntunan sa mga individual. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:04 na. Aber, pasudlon ta na ang report sa puwersa sang aton kapulisan. Dua ka semana nga kahiwatan sang maskara sa NGC nangin matawhay, doble nga seguridad, subong nga semana ipatuman. Pulis Balita. Detalyo pod kay Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric. Good morning, Sir Fred. Report gikas sa Bacolod City Police Office ni Police Major Richie Goe, hepe sa Police Station number 4, nga nanging matawhay ang duha ka semana nga pagsaulog sa Mascara Festival, especialmente dira sa New Government Center. Sa interview sa Action Radio, ginpahayag ni Goe Action Fred nga ila dublihon pa ang seguridad nga ipatuman sa nabiling isa ka semana nga pagsaulog sa Mascara Festival diri sa may syudad sa Bacolod. Suno kay Goe, wala sa mga major incident nga nagluntad sa duha ka semana nga pagsaulog sa Mascara Festival. Kagiyagri si Gahom nga matapos ni wala sa mga insidente nga matabo siya sila nga area of responsibility nga mo ang New Government Center. Suno kay Goe Action Fred, wala sila nagkapatigayon sang frisking dira mismo sa NGC magluwas sa Bacolod City Public Plaza. Open kita dira, unlike tanan may entrance exit may ara screening area. Dira sa aton be open na ginada, no? Kung may concert, ang gina-secure lang ng dira ang sa may tubang lang sa stage. So amo na daan no sa aton nga maskara organizer. So wala na daging kurong ang BGC, so open space na siya. Gabi-gabi together sa akong supervisor nga sila ng Colonel Gabana, may kami drag of the night. Gabi-gabi na ginasaway na gina-remind ang mga kiosk owner na doon gid ang Ilabar District. Na-briefing ka naman na pati atong force multiplier at security forces staff na bawal man mag-lagaw, mag-bit-bit there sa activity area. So far nga, man lang ginabantayan get right after sa activity na dilang mga sunoyda nga mga galinagaw. So man lang nang ginabantayan din naman. Na-contain naman sila kay every night, ara man na sila daw, galagaw man lang kaway mag-trade mo. Damo man na tropa na onting. May ara kita dira, duha ka watchtower, din butang, both sides ang loan sa NGC. May third batch pa mabot, mga 800 plus pa to sila. Nadungagan pa na dangato na latag, subong akong dalatag, subong mga almost 200 kanila, including ako. May mga recorded lang sa nga report kung damo gitaw
tao may activity nagkaladula ang kabataan pero ginapa-public address kaya gina-claim nila na sa aton advance ng post. Niaralan nagkalalipong dira sa may right sa likod ng karnabal siguro tamang kakulban kalalipong estudyado aton midday so para mo man lang ng mga incident. Kung may event, may ambulansya gid standby. Pag wala event, mga medic personnel ang nakamotor. Then manawag lang sila kung in case magkinanglanon ng ambulance para magina sila gabigat din nanda. Vigilant na ang aton ng mga kapulisan. Wala nga galing ang aton da hindi tagit na screen isa-isa kasi wala sa da practice. Kay open na da entrance exit sa NGC. Ang loan na bala sa NGC. Ang sunod wala da tao. Kailan na da sila lagaw-lagaw. Laban dagal lalagaw is family man sa bande, mga kamay kabataan. So lain na mga goers sa NGC, lain na mga goers sa Upper East na mga tao, no? So lain lado sa way of life, guro bala. Magluwat sa inner security, kita na lang in charge. Sa outer security, in charge na ang anti-criminality under kay Lieutenant Colonel Charles Teguer. So magpuli, magpasulod sa area, may nakalatag na ng mga security. Kaya man ang ginabantayan na magpulululi ay sila sa dinamo, may mga incident. So, amo na may latag na ang anti-criminality. Action Fred, si Police Major Richie Goe, hepe sa Police Station number 4 sa interview sa Aksyon Radyo. Ang inyong ka-aksyon sa Bacolod City Police Office, ako naman si Aksyon Eric Magbanwa nag-report, una sa balitaw na sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:09 na, kay Kurt Nathaniel De La Torre, good morning, gamonitor, sa Purok Dulunan na Sindaguba Central Maaw. Kay Jonalyn Ninyal de Crepito, tamyay ko no kay Arara, Joy kag Edgar Cepeda, Julio Siles, John Dexter, Kit Macaryula, Karin Guzman, Lager de Quilla, adlaw-adlaw, naga-monitor. Kay Marilyn Dilar Olvido Sikihor, morning ari kami di sa Permville sa Barangay Pahanukoy. Taga Barangay Pahanukoy, good morning. Kay Rapi Bimbao Kabayaw, may aga lang at tabiyaw ko pamilya Bermilio, Edrana, Maglantay, Kabayaw, Prampurok, Orchid sa Sinda, Sibilina, Barangay Binubuhan. Good morning sa inyo. Kay Jose Erson Lapinig Gonyo, good morning from Stonehaven, Barangay Granada. Kay Julpa Caritativo, morning Tamiyaw ko Bindol Family, Rolando Kulot Caritativo, Clint Cyrus Galas sang Barangay Robles, La Castiliana. Morning sa inyo. Kay Sunya Diguma, good morning man, gamonitor sa Agisan sa Pamilya Rojo. Kay Bilya Flor Mantak Bik, good morning, gamonitor kami dia sa Mantak Pamilya sa Barangay Maaw. Kay Rochelle Ibangilista, good morning, gamonitor kami dire sa Barangay 14 Dawes, upod sa asawaya nga si Annalyn Evangelista. Good morning sa inyo nga dua. Kay Rimart Magbanwal Lioro, good morning man sa Pamilya Lioro from Murcia, Barangay Abo-Abo. Salamat gid. Kay Juan Cordero, morning tamyaw ko hinablos ko sa pututan kag mga Magno Pampusa Pamili. Mayong agalanda. Sige, morning. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:11 na. Balik ako pagkatapos ini. Arthritis. Nag-aapekto ini sa Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner.
Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Kung sana, ano nang nahuya, ako mangulang. Eh, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, manisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa inyo? Ang permigid siya, kaya hinablos ko siya. Pero balik, hindi man ko kabulig siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa ang bibi, kung magdunganay kami sa motor sa complete, gamay lang nga bagay. Go lang sa kuno sa imo cellphone. Sa imo. Pamangkot lang ko sa inyo. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Aber, standby anay. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery. First draw, 21-22. Una nga bula resulta, 21 kag 22. Second draw, 21-38. Ikadwa nga bula resulta, 21 kag 38. Third draw, 2-28. Ikatatlo nga bula, resulta 2 kag 28. Rekta kita.
Yari na ang Lotto Result! Ang resulta sang Luto 3. So una kita 649. Mao dako ng jackpot 170,399,131. Ang jackpot 170 milyones 399,131. Kombinasyon in any order 26, 22, 36, 41, 619. Resulta sang 649, 26, 22, 36, 41, 6 kag 19. Sa ilo kita, 642. Ang jackpot, 13,183,447. Ang jackpot, 13,183,447. Ari ang kombinasyon in any order, 42, 35, 4, 27, 5, 37. Ang kombinasyon sang 642, 42, 35, 4, 27, 5 kag 37. Sa ilo kita, 658 kita. Bawang jackpot dako naman. 139,640,275. Ang jackpot, 139,640,275. Ang kombinasyon in any order, 32, 4, 23, 27, 10, 21. Ang kombinasyon sang 658, 32, 32, 4, 23, 27, 10 kag 21. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:19 na. Pertino kadalag ko sa mga jackpot subong sa Luto. Base isa sa inyo mangin milyonaryo buwas damlag. Morning kay Miriam Dioso. Patamyaw naman sa Barangay San Agustin, Isabela. Sa mga bata ko kay Mariel Dioso, Rodmark Rodrigo Dioso Jr., kay Rodrigo Sr., kay Evelyn Diaresco Malino. Good morning sa Barangay Patikwe, Hinigaran. Mayong agalang sa pamilya Malino. Kay Stephanie Transporto Quesada, good morning man. Okay morning kay Nanay Naida kag Tatay Imbong sa La Carlota. God bless. Kay Huma Lumina, good morning. Kay Rener Asombra. Dira kay Teresa Exhaus, good morning man. Kay Ana Sinoro. Kay Edi Laos kag Nanay Isabel sa Victorias. Kay Ruby Jean de la Paz, good morning. Mayong aga kay Magdalena Alcabasa sa Antipuesto. Alcabasa kag de la Paz family. Kay Mikey, Precious Kyle kag Angel, nagapamati sa Barangay Singkang Airport, Purok Rosal. Taga Barangay Singkang Airport, Purok Rosal, good morning lang dira sa inyo. Okay dipid tayo. Pailang NHS Negros Occidental. Listening from Pandanville, Hinigaran. Kay Robe Argente de la Luna, good morning, ari kami dia. Gamonitor tamyaw ko si Tito James Puentes sa Barangay 33. Alin kay Robe de la Luna sa Barangay 30. Taga Barangay 30, good morning. Kay Utay Benedicto, monitor lang Victorino Heights Subdivision, Mansilingan, good morning. Kay Bon Kim, good morning. Patamyaw ko Steven De Oroso. Happy birthday anak ko from family. Sige. Kay Milagros Morales, monitor kami ni Edgar Morales sa Barangay Maao. Nagapinitla taga pa. Kay Atia Kim Eriman, good morning man. May lang pag-upod-upod sa ato na. Tagsagid,
kaagahon. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:22 na. Bawdo balikan naman kita sa another kagaw naman na kabay pa. Nga ipa-iway-iway lang anay ina. Ining isa naman ka Omicron subvariant ba? Daw kasulod na kuno sa pungsod Pilipinas. Baba, kabay pa nga, hindi lang anay, wala pa kita maumpawan. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:23 na. Ang naglutang bala kay Persilapid, nagsungka kay kinulbaan siya kuno. So sinugid niya niyang mastermind, ara sa sulod sang bilibid akalain. Mastermind, sulod prisuan. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:23 na. Kaibing Bagatila da, good morning. May lang pag-monitor kay Hendry Ibanez, kay Atandoy ga monitor sa Sinda Panggulayan. Good morning. Kay Rulan Guarino, paglaom Village Boy, kag Nining Guarino, tamyaw man mga chikiting. Si Maisha, si Mabi, Dimi, Myra, Mara, kag Sky. Sige, good morning sa inyo. Kay Chopilo Espanyola Jr., gamonitor man si Mamang Buning sa Tagda 3, Hinigaran. Okay, balikan ta kamo pagkatapos ini. Ang inyong mabatian, isa kabila. This is My Life. This is My Life. Ang tagsakatawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsakatawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamibigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Palatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapating nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala. Apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog. Kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala. Kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma.
ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, nga kay tumakami nga pinagamat-amat evacuation pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga Pasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous range ang nag-isang ka factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. This is My Life. This is My Life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamibigay kami ng 1 May namonitor nga iligal nga ihaw sang karne subong nga bulan. Detalye sini upod kay Action Dale Salazar. Action Dale. Balang aksyon ng Fred, nagkapasalamat ang action officer sa Task Force Butagoy nga si Martin Pinaga. Bangod subong nga bulan sang Oktubre, wala sa may nakompiskara nga hotmate ang Task Force Action Fred. Ini apisar sa padayon nga monitoring nga sang grupo, ilabi na sa mga merkado diri sa may Bacolod City. Ginpahayag ni Pinaga Action Fred nga lauban sang publiko ang mas ginpahugot o kon intensified ang inspection sa mga wet market. Ilabi na nga nagasaka ang demand sang baboy sa tion na sang tigkalalag. Ginakabig sang task force nga hot meat o kon illegal nga ginaihaw ang ginabalig nga karne kon ini ang wala naglabay sa AVM Bernardo Slaughterhouse sa may barangay
Handumana na. Bali so far subong sir sa ini nga bulan ba salamat gid nga wala pagit may nga backyard nga mga ihaw. Oo, bali zero. Oo, wala subong. Nabatian si Martin Pinagang, Action Officer sang Task Force Butagoy. Mag-switch na kita sa life extension ni Coffee Mix, ang pinakauna nga kape nga mayara sang... This is my life. This is my life. Ang tagsakatawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsakatawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes. Abot sang Nobyembre 1. Kay kalabanan naton ti tradisyon na ya sang Pilipinas sa mga Pinoy nga nagaluto ina sila kay ang iban kuno itigana sa mga minatay may ginabuhin ginakibutang sa altar bla pagkaga wala na niya iging kaon sang kalag wala lang ko siguro kung kalag kung buhi ang nagkaon so porte baka naman ning pilit so amo na ya mo ti matipon-tipon ng pamilya ang wala mo matilawan nga mga pagkaon dira sa Nobyembre 1 lang ang paborito ko ng mga suman, Balenciana, ng inang ginaluto balangan ng mapilit-pilit nga to tamis. Ano pa nawags na klamay hati. Ay, porte ho. Maglugas to ma pero wala kaso kay gatingob ang pamilya. Kay Aisin Panganiban, good morning Tamyaw ko da best friend ko si Ruel Gaspar, taga Hawayan, from Barangay E. Lopez Silay. Kay Rot Kozawa, good morning, halin sa Tokyo, Japan. Taga Tokyo, Japan da good morning. Kay Imbong Jocampo, morning, kapangapipod kay Bito, kaga Dudoy Taiko. Kay Katibir, good morning, kay Jason Panganiban, tamyaya si Rodito Lapuos, si Evelyn Sinaon, good morning kuno, gamonitor kami nila ni Hulagay sa Purok Gaisano, Barangay Alihes. Taga Barangay Alihes, good morning. Si Ashley de la Cruz, good morning man. Kay Raymond Maranyon, tamyaw ko si Jose Erson Honyo, kag ang tanan nga logistic driver, salamat gid. Dira sa kay Eljan Cabudilio Paborada. Mayong aga, buntag, mayong buntag kuno, mayong adlaw man. Kay Tessa Cecil Bermilio Panganiban, good morning. Tamyaya si Maninaya Imbang, sino to? Maninoy Alex Manigit, taga si Palay, halong kamo perme, sa halin sa Barangay Binubuhan. Kay Lucy Carmona, good morning. Kay Zine Bersosa Garcia, patamyaw happy birthday kay Engineer Arnolfo Bernahe Jr. Kay Engineer Arnolfo Bernahe Jr., happy birthday gid. Kabay pamalipayon ka sa imo kaadlawan. Balik ako pagkatapos ini. Cellphone Plus Gold. Ako galing si Shirley. Permigid akong ginatubuan sa mga hubag. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name,
age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayang nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Kung sana, ano nang nahuya, ako mangulang. Ay, siyempre, pigado, tas, ay, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa inyo? Ang permigid siya, kaya hinablos ko siya. Pero bali, hindi man ko kabulig siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa ang bibi, kung magdunganay kami sa motor sa complete, gamay lang nga bagay. Gaulam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Gaulam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam, kami hinablos man ko ga online man. Ikinanglan niya man ng cellphone, kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message para sa ano. Kasi wala man siya magamit, no? Barangay Kagawad sa Banyasang Balya Hermoso, Negros Oriental, ginlutang patay. Oy, New People's Army nag-ako, may kahilabtanan sa natabo nga krimen. Detalye sini, upod kay Aksyon Jan Diaz. Aksyon Jan. Ginluthang sa duha ka wala pa makilala nga mga sospetsado ang isa action Fred ka Barangay Kagawad sa bahin naman sa Barangay Tabon sa Banwa sang Valle Hermoso pasado alas 5 aktak na sang hapon sang Lunes nga adlaw Oktubre 17. Iring biktima ang ginkilala kay Barangay Kagawad Senon Cadorna alias Kagawad Noni. Inisat active nga kagawad sa Barangay Tabon sa Banwa Mansang Valle Hermoso. Aton action Fred interview si Police Lieutenant Colonel Rolando Lavisto, ang spokesperson sa Negros Oriental Police Provincial Office kag suno sa iya natabo ining krimen samtang nagapanglakaton ining si Cadorna kay papauli ni kung tani siya nga puloy-an. Tiwod first medyo nabukid ni nga porson gulpi na ko action Fred nga
lambatan ini sang duha ka mga armado nga mga kalalakinan tag-as kuno nga kalibre sang armas ang bitbits ni. Wala naman kuno sang nanuman nga mga argumento o kung sinabtanay, gulpin na lang ni Lacson Fred nga ginlotang ining si Cadorna kanakaangko ni sa madamo nga pilasa naman nga lawas nga manumigit tunaan sang iya nga kamatayon. Gindala pa sa ospital ning biktima apang ini gindeklara nga dead on arrival sang doktor. Subong badri ni Lavisto wala pagid sila sang motibo sa likod sang krimen. Pero sa ginpagwala man Lacson Fred nga statement sang Leonardo Panaligan Command sa New People's Army o kung sang CPP-NPA nga sila ang nag-ako nga nagpatay sa kay Kagawad Cardona. Sunod ni Lacson Fred kay JB Regalado ang spokesperson sang Leonardo Panaligan Command nga ining si Cardona ginakabig nila nga masupog kuno nga intelligence asset sang 62nd Infantry Battalion sang Philippine Army nga dala nakabase sa may barangay Libas sa Banwa sang Isabela. Alegasyon ba din ni Regalado, ining kuno si Cardona nagapamahog sa mga pamuluyo bla, ginapilit kuno nga magsungka na lang sa otoridad kay para maipakita ining army nga may nagasungka sila programa. Tambal din ni Regalado inipaglapas gid sa tawhanon nga kinamatarong ginalagar pagid diri sang NPA nga damo ni kuno nga pato-pato nga kaso bala ini si Cardona sa mga inosente nga sibilyan. Pero ang balaman din ni Police Lieutenant Colonel Rolando Lavisto ang spokesperson sa NOPO, hindi pa nila makompirmar kung bala matuod gid ang alegasyon nga nagpatay diri kay Cardona mga miyembro sa New People's Army. Sa itong mga kaaksyon, sa mamahilig din na bala magigop sa mainit yung kape kung kagahon basta kape, isa lang ang ato marekomendado sa inyo mag-inom. Napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa liwanag. Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan 2 no, sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa periyos ni nga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo no. Pasalamat man kita kay Kapitan I. Torres sa mga katapos sang Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire na we hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa atong nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa siyudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga siyudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayoon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. Mga ano nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami libre sila nga check up diri hatag nga mga bulong kag vitamin sa mga bata mo naman damo di salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sininga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ilang local government unit sa pagpanguna ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa siyudad sang Bago. So una nagapasalamat ako sa Aksyon Radyo nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team sa Aksyon Radyo and dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan 2 sa paghatag sang libre nga bulong.
So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, DSW nga naghatag man sang ila oras sa pag atipan sang akong mga tao. So again, mayong agakag madamong ini salamat. Ako gali si Chidoro RP Jr. SK Kagawad sa Barangay Mailong. Nagapasalamat ko sa ini nga medical mission nga natabo si subong sa diri nga purok kay syempre damo gid ang kakinahanglan sang mga amo nga limuon or hilikoton kag pagapasalamat gid ko ay nga nakabulig kamo di sa amo. Amo lang gyapon sila. Regarding sa Action Radio Bacolod, pasalamat din sa LTO nga ginatag sa among hatag sa medical mission diri sa Purok Kalubihan Dos nga salamat nito nga yung patigayan ng inyong activity together man sa among CHO kag sa among mga barangay council. Ako si SK Chairman Clerk de la Peña nagpasalamat kid sa Action Radio Bacolod. Nagapasalig naman ang Aksyon Radio Bacolod nga magabadayon sa pagdulong sa mga balita nga patas, balanse, matuod, kag may basihan. Kabay pa nga magapadayon man kamo sa pagsuporta sa istasyon nga madugay na napamatud-an nga may ikasarang sa pagdulong sang kalidad nga serbisyo sa kahanginan kag sa komunidad. Subong man inyo buligan sa pagpangamuyo nga magapadayon ang amon advokasya sa pagdulong sang maayo nga serbisyo publiko. Aga sa liwat no, nagapasalamat ako sa tanan nga mga staff nga naghatag sa amon sa mga bulong. Ako gali si Alma Donato Banguyo, taga Puro Kamutihan Dos. Labaw sa tanan kay Kapitan Ay, sa iyang mga kaupo ng mga opisyalis, kag sa tanan nga mga doktor nga ari karon napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin diri. Sa liwat may And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radio Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sinig nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Ano bala ang matuod nga lawong sa pagpalangga? Kalipay? Kasubo? Ukon kasakit? Mensahe sang paghigugma. Mensahe sang paghigugma. Ang kada persona ang may pinasahi nga paglaragway sa matuod nga simbolo sang pagpalanggaan. Mensahe sang paghigugma. Ginatakos ang gugma sang tagsa-tagsa kung daw ano kahuyang kagkabakod. Michael! Palangga ko ba ikaw? Agay ka, maluoy ka! Hindi siya magpatya! Mensahe sang paghigugma. Nalari-sari ang mga kasaysayan nga ginpadala sang aton mga tagpalmati. Nga tagan kabuhi sa palatuntunan nga ini. Nagmagyak ka na klase sa babae! Nagmagyak ka! Mensahe sang paghigugma. Pagkatapos ng programa ni Tita Welma nga, This is My Life.
Di ang ilang nga mga bayo do trapo gid siya. Kaya ang amon nga magulang perti kay isog hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan kila sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Hi, Tanay. Hi. Ano yung gusto ko? Gusto pila pa sila tanan? Sila tanan eskwela, sila sir. Parang kay siling ko hindi na ya upang ang natabo sa inyo kabuhi, sa inyo pag-eskwela. Kay base pila ka adlaw. Maprofessional man ka mo kay siling ko sa ila ang Ginoo. May ginatigana gid nga tawo nga makabulig man sa inyo. Way gid ko nagsala. Amanasing ko pubuot nga mo pirme para nga kag ma-pray ka mo nga ang kinanglanon nyo ihatag sang Ginoo sa inyo kay sa Ginoo ya ang mga himala, mga imposible. Way na iya sing imposible sa ila. Basta nga buot ka lang di sa kalibutan. Tuma sila kaluoy sang Ginoo. Ang ila nga kinanglanon nahatag mong gid. Gipangita ba sila? Papa nila o mama nila? Hadlok sila sir. Hadlok. Grabe trauma nila. Primero pagkatabo na-rescue namon sila. Pagkakurog-kurog, pinala namon sa police station. Pagkurog-kurog tapos yung giwang inatsura ang di ang ilang nga mga bayo do trapo gid siya. Kaya ang amon nga magulang perti kay isog hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan kila sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Pamangkuton mo ano natabo nga nagapiang-piang ka. Kay nahibasan lang kuya. Kagindala ko di sila sa balay, kagin paliguan, kagipang losyunan, gipang Atir entry, opisyal nga nabalhag sa record sang aton kapulisan. Upod kay aksyon, Alvin Graba. Aksyon, Alvin. Aksyon na preso karon sa custodial facility sa police station number 2 ining 40 anyos nga lalaki matapos ginsabihan sang mandamiento di aresto sa BS Aquino Drive Barangay 4 diri sa siyudad sa Bacolod. Ini siyang naaresto ginkilala kay Peter Paul Sarno alias Burandoy. Residente ni siya sa Purok Tahong Barangay 2. Sunod diri kay Police Captain Paul Vincent Pindon, ining si Sarno ang ginaresto through joint operations ang PNP Drug Enforcement Group Special Unit in Subungman. Nagpupod ang mga kapulisan sa idalom sa Police Station number 2 and diri ang ning na-arresto action Fred ining si Sarno ang gina-aresto by virtue sang warrant of arrest for violation sang Section 11 kag Section 12 sang RA 9165 amuni ang paghupot kag ang baligya sang illegal nga droga. Now ining warrant of arrest ang gin-issue man ni Judge Shulin Lowy Hulingan ang presiding judge sang RTC Branch 6 din ining napitsahan October 11 of 2022. Karon si Sarno ang nahunong sa custodial facility sang police station number 2. Ang balita sa patrol ginadulong sa inyo sang D3 Bio. May power combination sang vitamin D3. Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:56. Balik ako pagkatapos ini. Ako po si Dr. Manfred Marpa, isang medical doctor. This is My Life. This is My Life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi.
Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Palatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, immoralidad, illegal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapating nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala, apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern in baha man. Uy, kaya pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. Happy birthday lang kay Aksyon Berne Villacanas. Aksyon Berne, happy birthday kid. Standby na sa aton Aksyon Balitang Bayan numero 1. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon!